Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:41. Mayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Manghisayod kita anay sang lakat sang panahon. Senaryo sa aton sining palibot diri sa syudad sa Bacolod kag Bogosman nga probinsya sang Negros Occidental. Lakip na ang kabugusan man sang Pilipinas, mga kaaksyon. May ginabantayan karon ng aton sining pag-asa sa lakat sang panahon. In fact, mabatyagan aton nga nagbulubog na og ginban ang aton sining palibot diri sa Bacolod kag Negros sa Occidental. Medyo amat-amat naman tabiya sang kwan mo sa bulan sang tig-ilinit. That's why nga nag-amat-amat naman kita pasulod sang ginatawag naton iya nga tig-ululan, mga kaaksyon. Sige, okay la action na Oliver, no problem. Anyway, sa mga utod naton nga nagapuyo sa tagsa-tagsa ka mga puloyan, bawhalalong gid kamo bangod sining gabi gid lamang sining kahapunanon, may nagluntad nga sunog diri sa syudad sang Bacolod. Pero may lang kay wagin man nagdako ini kag wala sang may na tamaan nga paghalit sining kalayo. That's why every night gina-remind ko gid kamo no sa inyo sining mga puloy andira ang lighter, posporo, gaas, ang inyo sinidaan nga mga linya sang inyo sining elektrisidad. Paki-check nya ina mga kaaksyon kag iban pa nga kausa sang kalayo para sigurado ang inyo sini nga pagpangabuhi. Sa mga utod manaton nga nagapuyo sigad sang baybay sa dalom sang Taytay kilid sang Kasuban kag Kabakisan. Alerto lang 24/7. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:43 na mga kaaksyon sa aton sining pagpangalagad
Antes kita formally mag-umpisagid sa action firing line, gina-invite na kamo na sa pagduko. Mga muyo kita sa gihapon, nagapanawag kita sang bulig kag tabang sa aton sinimahal nga makaako nga dulaon na ining si COVID-19. Oratio Imperata, Prayer Against 2019 Novel Coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, We come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:46 na sa aton sining nga pagpangalagad. Subong nga adlaw mga kaaksyon na Biyernes kita. Unang adlaw sa bulan sang Mayo, in short, Mayo 1, 2020. Kumusta mga kaaksyon sa mga kultura naton diri sa Bacolod kag Negros Occidental? Sa malabutan sa aton sining nga pagpangalagad, i-check anay ninyo sining palibot sang puloy-an abi, no? Antes ka mo magpungko gidra kag magtutok na sa action firing line, siguraduhan nyo ang inyo sining nga mga bintana, ang inyo sining nga puwertahan, kag siguraduhon gid nila Action Oliver, no, nga nakapanihapon na sila. Nga may sulo karon gid kamo dugay-dugay. Oh, dali gid lang. Tayo nalimtan mong kanding mo ay nakuha sa lalawigan, no? Kuha to anay. Oh, tikita mo sa tatay bungkala, so siyang kanding todo. Basi makakawat patubla ka dugay-dugay, why not may kwaon pa. Una sa balita. Una sa aksyon. Nakakadlaw man si nanay sa, ay nano, klase ni kanding na ginalimtan mo pa, ha? Anyway, saga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas na nga aton sining nga Facebook page pagi sa actionradiobacolod.com.ph nga pwede nyo gid i-click, share kag likes mga kaaksyon. Mayaraman kita sang YouTube, type mo lang dira actionradiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na i-follow ng Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton yari ang numero 0938-225-5017. Kag sa aton sa mga Facebook lovers subong ginhimo nilang routine, kag ginhimo nilang kalingawan kag palamatin-an na gidman ang action firing line kada gabi. Kag lingaw man sila ginapa shout out man ang ilang sining family, hindi lang shit out, ha. Nga nag-monitor man, kadto lang kamo dira sa comment section, kaya kung bahala dira magbasa karon pero in advance, again, nagapangayo gid ako sang pasaylo kung hindi ko mabasahan ang inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. On board na, Tob-Tob las 9 tak na sining gabi, sit back and relax, upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang dalag ko nga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong nga gabi?
May sunog nga nagluntad sini nga hapon diri sa Bacolod sa Nambal Kuna, di buenas lang kay way ginman nagdako ini. Samtang isa ka masubo nga balita bangod isa iya ka SAP beneficiary ang napatay, samtang nga nagapila ini nga nagapaabot man nga makaktilaw sang 6,000 pesos gikan iya sa bulig sa gobyerno. Ini nagluntad sini nga hapon una na batian diri sa Aksyon Radio Bacolod dira sa Barangay Tangob, sining syudad sa Bacolod. Nag-collapse sila ning tawo, 84 years old mga ka-aksyon. Natumba lang, na stroke ini siya according sa report, gindala sa hospital pero patay na. Ting report na ba ito ni Shalina Tondri kahapon pa rin balik-balik nila hasta nga nagapihan, hasta nagbalik naman kaina, hasta nga aga pa para makauna gid lang. Hasta na alas 3 lambot yung cashier halindi sa may New Government Center. Ambot anong tabo nga ang cashier iya last 3 na nag-abot. Pila ka gatos ang halatagan mo last 3 kay pa yung nag-abot. Pero may mga rasones sa likod sa report na ito ni karon dapat ka magpanagtagin man last 8 sang aga dapat nakaplastar na to. Oh, ano lang problema sina diri? Kadamo pa sa halatagan diri syudad sa Bacolod may patay iya ho bangod sining sapsap nga ini. Tiway katilaw sang hindi ka baylo di ka bayad ang 6,000 sa pamilya no? Bangod nga tinapat siya na gastuhan mo pa bangod sining lolo linya sining 6,000 nga ini. Tikon ini tani ginsaway naman maybe siguro sang family pero kung sino nag-organize dira nga mga senior citizen damo patatalagtagan na. Kung mga senior citizen, dadra nga doon hindi naman katako, di pang dulong nyo na lang nas balay nila to. Action Firing Line. Ano pang sagi nyo na palinya-linya sa ilada, kasabad kasi obras ang sapsap niya. Action Firing Line. May nagkalamatay ng iban iyaho, pagkatapos hindi pa ta sigurado sa aton sining kapalaran sinadira kay base ang social distancing nyo, nagkaladula na. Action Firing Line. Nagapinagusto na iya, natabo sa handumanan, may di na lang to nga area sang nagligad nga adlaw. Nagsinambunot, igomurahon ang iban, way man tugali ngalan. Action Firing Line. Pero nagkalaladto lang kay way man yung pabalong o way sila na dala gali. Tit magpauli, hoy pakpak nila. Action Firing Line. Pero nag-intratos lang sa dinaguso, iyasang lulolinya sining sapsap nga ini. Oh, dapat may sistema gid ini, para hindi na ni masulit pa, kabalo ko way pa rin maubos tagtag sa Bacolod. Oh, tino pa nga ton sining paabot diri nang maglalaptop agin si COVID-19 dira kon may ara gid man palayo lang. Balikan ko na karon maka-aksyon Action Radio Philippine Standard Time alas 6:51. Action Firing Line. Kahapon kon kagabi to tina-report pa naton diri interview naton si Colonel Inocencio Pasaporte ang pinuno sang 303rd Infantry Brigade ng Philippine Army sa nagluntad ng enkwentro didto iya sa Banwasang Bindoy, Oriental Negros. Nga nagresulta mga kaaksyon sang 3 patay sa ginapatihan miyembro sang NPA kag may pilason isa sa bahin sang Philippine Army may lang kay way manggid matamaan. Masobra 150 ka individual karon dito na displaced mga kaaksyon or ara sa evacuation center to make sure ngayon sila hindi malamita sining padayon nga linagsanay to karon sa Philippine Army batok iya sa New People's Army. Action Firing Line. Aba na ning sistema ta subong mga kaaksyon sining COVID-19 may ara paya sang linagsanay kag binalbalanay sa tropa sang gobyerno kag subong man ang NPA. Action Firing Line. Kagabi formal na nga hukas man kag gintapos ang NPA Action Oliver ang ceasefire nga ila sining ginpalayag before kay tiari na ta sa Abril 30 kahapon. So subong way na sang ceasefire pa ang NPA. Pero ang tropa sang gobyerno nagapadayon ini kay way man to sang due date ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte sining ceasefire nga ini. Pero bisan may ceasefire hanggang salita man lang kay padayon malinag sanay kag pusilanay nila. Action Firing Line. Sa ibang nga balita diri sa Bacolod, pagpreparar sang syudad sa mga quarantine facilities magapadayon bisan man nga masaylo na sa hotel ang mga OFW Action Oliver. May kay pamtang na sila sa mga air condition. Hindi na sila mamahulay, hindi na sila malamukan. Nami nang ila sila pangisay-kisay, may CR, may espiho, may kutsyon, kutsyon, basta may humok, may foam.
Kidding aside mga ka-aksyon. Anyway, so congratulations kay Tina Saylo, naging man sila. Kag dapat nga amugin maning accommodation sila Action Oliver mo. Amuhon tagini sila kay nga ini mga OFWs naton. Una-una pa lang, porti ni karisgo sang kabuhi nilto ini mga seafarers naton. Ay, gasakay nila sa barko yang nga nagatrabaho. Ang risgo sang kabuhi nila hindi basta-basta. Unos iya bagyo kun ano manda ginaatubang nila ni ko muna Action Oliver nga kuni mabiyahe na sila tagpila ka gabi. May mga gabi gali Action Oliver yang wais laga tulog. Hindi bot silingon nga wais laga tulog nga nag-ubra, way mas lag-ubra. Nagabantay sila bangod kung kaisa may mga storm nga ginasugata ang barko nila. Puerti yang mga balod, nagapreparar man sila kay base magtumbling nga sakyan nila kung hindi sila magtulog. Amo nakarisgo nga ton sini nga mga seaman, no, mga seaman naton, no. So ang accommodation medyo nagreklamo sila, actually reklamo gin man gani. Hindi man to sala sang local government unit kay yan niya trabaho sang uwa. Galing kayang uwa, di wagig ka uwa, no? May pang bago gwa bata sa tagwangkan sang Iloy kay pagwaya, pro ining uwa subong, wagig ka uwa. Inyo na ni trabaho prong uwa subong, daw wagig ka imik ka. Subong pala nga adlaw sila nagplopasalig nga kuno ti Aray Saylo na sa hotel. Pero dapat before pa naman nag-abot ining nasambit ka mga OFWs nga ini ginakomodar na ni nila. Ang syudad sa Bacolod kag Negros Occidental nga naghimo lang inisyatibo kay ti ginbaton ini mga OFW kay ti taga diri sa aton. Amo pang nagatdan Action Firing Line. pero konsumayon gina matudtod nga istorya ang amo ning dapat gidya dapat nga mag-amuman ning Tigaling Action Oliver ni Blangari tadis Bacolod. Separate bala sa Iloilo nga to mga regional offices naton sa aton departamento kung kisa daw ginapabayaan ta dino. That's why next time siguro mo tong palayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga next time guro kon iduso naton ang One Island Region tutuuron ta na lang gid para may mga opisina taniya sa regional offices from Bacolod kag Dumaguete iya nga daw matalupangdan gid kita diri bala. Ilang tawa ni Subongo kay tutuya sa Iloilo may uwa mandigro sa Bacolod nga mga personnel pero way gid ka uwa. Action Firing Line. Natabo ni sila kundi pagyaw-yawon sa radyo ni kag reklamuhan sa mga OFWs do mapahipos-hipos lang sila yan ha. Balikan ko na blakaron kabalokan ni mga OFWs nato di kadako sang bulig nila sa ekonomiya sa Pilipinas. Pilang tax ginabayaran nila diri ginahakot nila ning kwarta sa iban nga pungsod para ibulig sa ekonomi naton diri pagkatapos abumahon tayo nga daw nag-aabuma kita iya sang bulutangan niya katangkal kababoy. Ang Bacolod kag ang probinsya inisyatibo na lang ato. Sulito naton. Kay ti pag nakibot man sila gani mo nga may nagalangoy na from Manila padulong diri sa Bacolod pagkatapos tiya mo ni normal man ang magreklamong tao. Ayuda para sa mga residente sang Purok Sabis, Villamonte gin pasiguro sang Kapitan Samtang nagapadayon ang lockdown. Ang SAP distribution ginpatigayon sa lugar karon man o konsini nga hapon. Action Firing Line. Sige, ang iban pagin nga balita maka-aksyon diri sa probinsya sang Negros Occidental karon dugay-dugay i-check naton ining 26 ka mga quarantine kag quarantine sang COVID-19 Healing Center sa ilohon sang uwa sa hotel. Bao salamat gid. Action Firing Line. Nakauwa gid man pero magreklamo. Action Firing Line. Pero dito sa Iloilo, kundi hotel man to sila Action Oliver. Oo, hotel sila tuod pero wais sila pagkaon. Action Firing Line. Wais sila kuno kakaon temprano pa. Dito sa Bacolod, tulog sila tuod sa eskwelahan sa may Lupisay Nada pero unay ang pagkaon niya namit. Action Firing Line. Unay pagkaon ti way gutom. Kon bulo balanse man kun kisa, no? May balanse man kun kisa. Pero tilang tawon din kasunod sini. Damo nagatdan sining quarantine center ng Action Oliver mo. Kita ka sa nagkalagatdan isang quarantine center ne. Ay sus ko Ginoo. Action Brian Borden. Action Firing Line. Balikan ko na karon ibang nga balita sa lokal mga kaaksyon sa aton sining nga pagpangalagad. Anyways, ang Negros Occidental wala manuntat gyapon baligyanay kay legal nga droga no. Sila Victorias, amo ni mga lugar iya nga sige lang yapon sinuyupay da. Huwag gidya untat iya no na ano man nga sitwasyon. Sige, balikan ko ni karon sa iban nga balita sa nasyonal kita anay ari masubo nga balita.
Galing kay ti inang halos tanan subong inang tawag naton ara sa puloy-an duway ano man tawag naton blang naga problema gid iya no. Bisan magtaas man o kung magnubo ang presyo sa mga nagapanguna nga balaklon kay ang liquefied petroleum gas nagasaka sang 5 ka pisos kag 80 sentimos kada kilo iya ho. Di konsumahon ta sa 11 ka kilo sa isa ka tangke nga ini maglabot gid sa 63.80 centavos. Nagasaka-saka na siya, nagaamat-amat na siya. Kung bagang gapulo pa batsyag man siya, no? Ang LPG naton, nagapulo pa batsyag man sila. Kaya binilagro do ga amat-amat na balik Action JM sa GCQ, halin sa ECQ, kundi na naghalog-halog kita, nagapulo pa batsyag naman sila saka sa presyo nila. Pustahan Action JM, kundi may salakyan kay mo, ano na imo ng gasolina ng imo, no? Gas na, no? Lantawa kung magbalik na ta sa GCQ, ang bugos nga Pilipinas, or magnaog pagida, ang imo presyo subo nga lapit 30 lang, sobra 30, mabalik na sa 50 Action JM. Action firing Ang kada line. litro, ang diesel subo nga ara sa tag 24, lantawa bla, kaya kung magbalik tas normal, asuro na pasaka sang mga kompanya sang langis, matimbuok na sa 37 hasta 40 po. Subong ginapanamitan lang nila ti pabor sa like sa amon na mga frontliners kami mga frontliners kami nagagwa kami pero tani pabor na sa mga jeepneys naton ti way man biyahe kundi way get sa nga panubo nila doon di sila gyapon ka ginansya no. Samtang sa iban nga balita sa national ang DILG no, Department of Interior and Local Government naghimo sang help desk para sa mga OFWs. Sa mga regional offices, mga kaaksyon, ginbutangan, kag bantayan ang ilang sining kay kaing lawas, kag magpakig-angot ini sila sa mga local government unit. Amo na dapat, no? Pabalon ang mga aton sini mga alkalde, aton sini mga gobernador, nga may maabot na sa inyo nga mga OFWs para mapreparahan gusto sang quarantine facility. Kaya tinid nila ni nga magstay for 14 days para ma-check ang ilang sining sitwasyon. Action firing line. Sa ibang nga balita, ang DOTR o Department of Transportation may nagpagwa na sang guidelines no para sa mga nagabiyahe ng mga salakyan sa idalom sang general quarantine o general community quarantine. Like for example, POV, dapat 50% lang ang imo sinadira nga pasahero mga kaksyon. The same man sa mga jeepneys naton kung may biyahe na gid man, ang imo nga salakyan da nagakarga 20, dapat ang karga mo da pulo gid lamang para ma-observe naton gihapon ang social and physical distancing. Dapat ang mga driver naton may mga face mask man, regular nga nagapatigayon kamo sang disinfect sang inyo sining nga salakyan. Kada nyo puli sa gabi limpyuhan nyo gid ni para pagbiyahe nyo pagkaaga sure nga tiway nakagaw. Way man taghambal mapasahero nyo may kagaw paniguro man lang ina. Kag ang mga pasahero dapat tandaan gid permi man ninyo kung ano nga salakyan ang ginasakyan ninyo. Budlay no? Tikon hasta bisa Disyembre Action JM majisikyo kita. Kada sakay mo sa salakyan kuha mo plate number niya. Kag iya sining lines. Kag ano man ang upod mo na nga pasahero ano muna karon pangilalahon isa-isa madamo ay mga friends Kay kon, ang bot sa lingon sang DOTR diri, once kilalahon mo gani sila, once makilala mo sila, kag kung may ara sang isa da nga may virus, malukit na yun Action JM. Ba, do Facebook lang, no? I-add lang kag i-confirm na yun. Pero team, anyways, tini mga tikang sang DOTR, Kag sa mga terminal naton, sa mga terminal, dapat na disinfect gin permi. Halos kada adlaw, kag ang mga terminals naton may ara sa mga scanning yapon sang thermodra ang aton sining kainiton sang lawas naton adlaw-adlaw gina para sigurado kag indi gid pagkalimtan nga may ara sang alcohol ang kada terminal mga kaaksyon mo kagasto no. Sa isa ka adlaw may pila ka bilog pasahero, may sa isa ka bulan may pila lang ka drum guro maubos. Action firing line. Sige lang ini pang preparar ginaton kay si COVID-19 actually way pagidya gyapon ni
papas-papas padayon pa nagahilanat ganing numero ho gasaka mangyapon ho. Action firing line. Sa ibang nga balita makaksyon sa national ang karon mga kaksyon ang COVID-19 ang Department of Health sa Pilipinas nagpalayag nga may ara na sila sang 92,822 ka mga unique individuals nga gin-test nila makaksyon kag 82,438 89% diri ang lunsay mga negative. 10,245 diri on 11% amo iya ang positive mga kaksyon according sa Department of Health sang pungsod Pilipinas. May kay adlaw nagakagakwan sila, nagahimo sila sa mga tikang, nagatest sila damo para masigurado gid nga inang masigurado gid mga kaksyon nga okay. Ang basa iban dyan nami, gani picturean mo pagid ang upod mo sa mga salakyan. Mansig picturean na ikaw mo ino. What if galing karon kun why kay mo ya cellphone iya nga picture. Why kay ang cellphone mo bay karon niya inang hindi touchscreen abi. Buka budlay no. Sige, pangpatinan mo na lang itsuran la isa-isa. Kasadya sang obrata pero kadelikado lang no. Action firing line. Ay, perteya. Sige, update na to mga kaksyon sa ibang nga balita. Ang coronavirus, anyways, diri sa Western Visayas, may ara na sang 66 kamang confirmed cases, ano? Western Visayas meaning Region 6 mga kaksyon, lakip ng Bacolod kag Negros Occidental. 66 gid lamang confirmed diri sa aton. 27 diri naka-recover na kag may ara kita sang siyam nga patay. Sa Region 6 na sa aton diri mga kaksyon. Mo nang sitwasyon ano. So buinas kita diri kay ang Cebu mga kaksyon masobra 570 dito ang ila positive. Damo gito ila gid iya no. Sa bugos nga Pilipinas today may ara na sang 8,772 yang positive cases sining COVID-19. Naka-recover diri naglabot na sa 1,084 pero ang patay gasaka manangila nato kay 577 na sa sining mga tiniyon. Nagasaka manhilanat niya. So dapat halong gid kita. Labi na gid nga may pila ka mga banwa kag syudad na nga ginpaidalom sa GCQ nga medyo partially gin half abi 50% gin amat-amat na kita nga gin pagiho abi. Action firing line. So hinalong gid kita no. Sa bugos nga kalibutan mga kaksyon, ang positibo sining coronavirus naglabot na sa 3 million. Grabe no? 3,323,935 kag ang naka-recover diri ara sa 1,051,651 kag ang patay susko action JM kahaladlukan. Ang patay 234,471. Action firing line. Grabe yan, no? 234,000 niya nagkalamatay mo. Kag ang patay subong sa USA mga kaksyon, today lang ha, nagdugang ang patay sumasumahon ko mga 2,000 gidya ho. Kay kahapon lawag ko ni 61,000 lang. Subong yan nag 63,871 ang patay dito sa United States of America. Action firing line. Oh no, grabe ini nga patay hindi ni basta-basta. Ang Italy may ara sang 27,967. Ang UK naman niya 26,771. Ang area naman o pungsod naman sang Spain mga kaksyon 24,543. Ang France naman may 24,376. Action firing line. Grabe. Germany may 6,623. Sa Iran may ara sang 6,091. Ang Brazil 6,006 mga kaksyon. Belgium may ara sang 7,703. Alright. Ang Netherlands may 4,795. Ang Canada 3,184 mga kaksyon. And the rest ganyo tag 2,000, 1,000, may ara iban tag 3,000. Tikita diriyo 579 na iya. Action firing line. Hay, grabe nga mga patay ini. Daw ginhugas-hugasan gidya ang kalibutan sa kadamuon sang tawo mga kaksyon.
Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. La City 8 kini subong Labor Day ano. Adlaw subong sang pagpangabudlay kita tanan lakip na ang tamaran man dae no kay gapungko dira trabaho man nagyapon. Si Presidente Rodrigo Duterte panginbulahan gid sa tanan-tanan nga trabahante no. Tanan kita tanan ano. Hambal niya sa tanan nga mga trabahante kamo tanan mga professional excellence according to the President mga kaksyon. And nagpangabay siya sa mga negosyante nga dapat kay uhon gid kag trataron sang husto ang mga empleyado. Aksyon Firing Line. Dapat mangin mahinalungon kag stable ang career opportunities ring mga empleyado kag ipatuman ang human working considerations according to the President mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Sining panahon sang COVID-19, I don't know kung kumustang ibang nga mga kompanya dira, kung palangga gid man nila mga empleyado nila, ginhatagan nyo bala sila sang advance nga 13-month pay abi. Aksyon Firing Line. Ang iban dira nahatagan nyo sang another 1 month abi or advance nga 1 month sweldo abi, tapos ibuhin-buhinan lang kung magbalik na ta sa obra, every 15th and 30th abi para at least makatulot tibawas lang. Aksyon Firing Line. May mga employer kita nga amo sina. Ang iban kuno daw ga kwan gid subong galalain gid do. May isa ka dako company Direction Oliver sa Bacolod nagapost sa Facebook kada nga pangayo tabang wala gid sila katilaw mi 5 tabang sa ila kompanya. Aksyon Firing Line. Kagang ini nga kompanya hindi basta-basta kay nationwide ini sila Action Oliveria hindi lang kay Bacolod alone. Tina-check ko na gani, kay ti kaluluoy man ni sila. Nambal nila tayo makalambot man ni sa duli, way gid kuno sila iyan na bulig-buligan ha. Aksyon Firing Line. Ting iban nga mga employers naton, kumusta ya ang mga tawo nyo da? Amo na ning panahon nga ipakita nyo kung ano nyo kapalangga ang inyo sini nga mga empleyado. Aksyon Firing Line. Hindi man sa pabugal no, Action Oliver no. Napasaan mo nang si Cantrans ang imo sini nga isa ka sako Action Oliver. Aksyon Firing Line. Ara pas dalom, halapiton mo pa. Salamat gid kay station manager no na magbanwa no. Way pag ni matunga tong isa ka sako, may isa ka sako naman. Tibati ko sumbula may isa pagikuno na. Aksyon Firing Line. Ida lahog la na. Pero tiya amo na. Amo na ya mo. Slamisa daw. Kapulot ka na slamisa da sagwa. Halapiton man na. Aksyon Firing Line. Ay, amo na yang mga employer ginapangita naton iya. Hindi lang kay trabaho lang sa tao ang ginalantaw mo. Inablang do gusto mo pangayuon ang kusog sa imo sining empleyado. Aksyon Firing Line. In times like this, iya mo na ning chimpo kanya kung paano mo ka-love ang imo sining empleyado. Tisero ni Presidente Rodrigo Duterte sa kayuhon yung pagtratar sa empleyado nyo. Kag syempre ang empleyado dapat magtrabaho man husto eh. Aksyon Firing Line. Di man magpaturutunto, madanga do si sino ka man kung kaysa abi trabaho ka man kay para balikan ka man sa employer mo da nga ikaw ang empleyado. Vice versa, no? Para tahom kag mayo gadyang resulta. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Anyways, mabuhay kita tanan kay Labor Day subong mga kaksyon kag saluduhan ko gid ang aton sini mga heroes subong way na sang iban ang tanan naton nga mga frontliners mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Mga frontliners naton of course pinakauna sa hospital, doctor, nurses, mga utilities sa hospital, mga guards naton, ang mga kapulisan naton dira, ang mga nagtrabaho nga mga medtech naton dira, ano pa bala, ang taran-tanan nga mga frontliners, mga barangay tanod, mga BHW, mga katapos ang media. Katapos ang ano pang way ko na mention diri. Saludo gid ako sa inyo, no? Saludo gid ko sa inyo kay nga ara kamo sa amo nga panahon nga tuman ka delikado sang sitwasyon pero wala naton ginabali ini kay ginatawag gani serbisyo publiko. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. La City 12 Action Radio Philippine Standard Time. Unahon ko lang si Aksyon John Diaz. Sini nga gabi mga kaksyon. Siring kontrobersyal nga pagpanagtag sang Social Amelioration Program o CONCASH sa barangay Tangob sining syudad sa Bacolod matapos nga mapatay ang isa ka 84 anyos nga natumba bangod sa paghulat sining nasambit iya nga size mill. Aksyon Firing Line. So natawag bala naton nga nagpaninguha ining 84 years old nga makaangkon man tani despite of his situation
lalaki ini, no? Lalaki action an, di ba? No? Lalaki ni napatay. Despite sa iya sining nga sitwasyon, naglulolinya gidya si tatay, no? Kiti sa ismil iya mo, no? Sa ismil iya. Din kaday mo mangita sa ismil nga dako ini bulig sa imong kalanon. Action firing line. Ang inisyal nga report kahapon nagpila na ni sila, naglinya na, way maabtan, way malawagan ang ngalan, asa nagabihan, kag nagbalik naman today, early this morning, nagpila na naman, asa naglambutan pagkahapon, nagkulaps. Action firing line. Te, ang atondri nga pamangkot nga ang ginapatawag pa ni sila iyaman, kon tani nakita nabi nga mga edad nila lapaw na sa 60 o kon 70 dira, ginadvisa na lang ni abi nga pahimoyong na lang kamudi, sureness naman nga may ngalan kamudi, ipadala ko na lang ng 6,000 mo, damo na black. Ay, nano nga sitwasyon ini. Action firing line. Pero kompleto nga detalye sa Web Action John Diaz. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Action John Patrol, good evening. Action break ko naton balikan kahapon amunin pinakatuman o kung nabi kadamo nga mga nagkuha o nag-claim sa ilaman mismo nga ayuda diri sa Social Amelioration Program o kung SAP grant diri naman sa Surad sang Bacolod. Action break ang Abril 30 hindi ginamoy na ang pinaka-schedule kung tani nga ginalauman sa tagsa ka mga barangay sila pagpanagtag kay kon ila na ila balikan ang ila tinutuyo mamintinar ining gilatog naton nga social distancing o galing kay may gulpiada nga anunsyo nga I don't know kung sino nagatag sa direktiba Action Bray nga dapat gilayon matapos sa isa ka adlaw kon Abril 30 ining panagtaganay sang ilang mismo nga ayuda nga 6,000 pesos sa tanan nga mga beneficiaryo Action Bray. At abo diri ti kahapon Victor naka-live report sa area sang barangay Tangob kag isa ang barangay Tangob sa nagingagaw gid nga makapanagtag sining 6,000 pesos nga ayuda sa kapin 3,500 nila ka mga beneficiaryo. Makonmaksyon Bray for one day, itagtag nila ang 3,500 ka mga funds, no? Ang gaan nila Action Bray 3,500 ka mga pamilya. Kag isa ka po Action Bray sa nagpagutok, no? Hasta na magabi, amo ining isa ka 84 anyos nga lalaki, residente sang Purok Gardenville, Barangay Tangob, Siyudad sang Bacolod. Kag ini siyang ginkilala kay Gualberto Hurtado Sr. 84 ang edad Action Bray. But siningon, sa edad ng 84, usually makita nato nagadukoy-dukoy na ina, ginaalalaya na ina Action Bray, Yes. isa na gidman ka senior citizens. Although maisa ka ginatawag nga express lane or na parte ni Sergid mismo nga linya abi para sa mga senior citizens kag sa mga persons with disability ang barangay. Kagabi Action Bray wala ingin sa nakabaton sang iya ayuda bangod may pila ka mga problema posible sa ila mismo nga datos o kun impormasyon abi dira sa ilang porma sa ginbutan. Pero ang pagpatag diri ni Barangay Kapitan Noli Villarosa, actually payroll is available Action Bray. So magsiling ko na available ang payroll, ang kwarta gali ni Mr. Gualberto Hurtado, kagabi pa lang niya, ara na. Kag pwede na ma-release Action Bray. O galing lang kay, according to kay Kapitan Villarosa, pagpatag posible sa mga alas 7 ko alas 8 sang gabi, nagdesisyon ining barangay, o kunado, nagdesisyon ang mga cashier o kung katapo abis ang Department of Social Welfare and Development o kung DSWD na untatan ang pagpanagtag sang ayuda. So kagabi nagkuntat Action Bray, but siningon, madamo pa ang wala naka-claim sa iladre nga SAP grant Action Bray. Kagagin parayag, mabalik sila pagkaaga. Ang natabo Action Bray, Action John. excited sining ni Mr. Gualberto Hurtado Sr. Pasado pa lang ko yung kay alas 7 sang aga, nagpadulong na sa gym tupad sang barangay hall nga mo ni nagserve nga payout center Action Bray sang barangay Tangob para sa wala maka-claim sang ilang social amelioration program grant o SAP grant. Nagulat ining si Mr. Hurtado tubtob alas 10 sang aga kag ginabanta mga amo sina oras Action Bray nakibot ang iban nga mga beneficiaryo nga nagahinulat man dara
sa may payout center nga nag-collapse. Buti nga nag-uy abi, no, ining si Mr. Hurtado, kag dito na nagkinarankaran ang mga opisyalis ng barangay. Action dyan. Action ba? Okay, gusto talang iklaro, ano gin oras kay may nag-info diri sa aton, launa, ini siya nag-uy-uy mo, hindi last 10. Actually, ang 10 a.m. na oras sa Sumbay, amo nang ginpalayag ya kaina ni Kapitana Noli Villarosa, pero may hindi na ito ano sa exact nga oras yun mismo. Yes, so. Amo nang gusto ta klarohon kay karon like for example abi last 10 tiway siya kapamahaw, ano? Pwede man. Kag ko naglapaw na siya sa last 12, pamahaw wala, panyaga wala. Amo ning posible nga rason nga nag-uy-uy ining 84 anyos action dyan. Piniseleksyon na ako ng information is wala sa kuno ka pamahaw gid man. Kaya makon mo na. Halin kay early pa sa nagalin sila to lugar, pasado pa lang alas 7 sa aga, nagkahali na sa Aksombray sa ilang apuluyan, kay ti galao man sigurong isa, na kontemprano pa sa bulubugnaw pang panahon, makauna sa pila, although may express lane, or may priority lane nga para gintugyan o kagiparte ni sir para sa ila. Amo na tempano pa to sa Aksombray dito mismo sa lugar. Kagin pasalig man kagabi nga aga pabuas. Yes. Actually, amo gid ang oras ng Sumbray, amo ning iduga ko da karon nga detalye, kung ang mga oras di ba nga pagkadto dira, no, para maangot. Pero anyway mo to nag-collapse ining si Mr. Hurtado, ginhingagaw sa dala sa pinakalapit ng ospital dira sa may South Bacolod General Hospital sa may Barangay Panukoy, isam na nakabarangay ang amo na ato tapida to padala man nga barangay ng Sumbray. Napatay ini siya pag-abot sa ospital. So, butingon yun nga gawon, pasabi at kung tani nga pa ma-survive, dali kay tigin bawian sang kabuhi, ining 84 anyos na SAP beneficiary, Action Brian. Action dyan, paano ni siya na ano siya gatindog, gapungko sa pagkatumba niya? Ano, namin ko galinya na ni siya o kung gapungko-pungko pa lang sa natumba ni siya? Actually, ara na sa Aksombay, nakapungko na gid siya sa may priority lane, sa may sulod na sang gym. And hindi man na kaina ma-deny ni Kapitan Villarosa sa itong interview ang bali ako aminado sa medyo hindi namin ang ventilation dra sa may barang sa gymnasium. That is why nga kung gipasugta sila taning mas gin-control nilang kadamuon sang tao bala nga sa payout abi kung pila lang ang kada day dahil kay tigolpiada kag nagtingog pag Sumbray nga kinahanglan nila akomodaron ang tanan nga nagkadto dra sa may lugar mismo. So, giningago pa sa dala sa ospital, kay napagabot natong dito sa payout sa may payout center, mga alas 2 sang hapon na. Nabtanaton nga ang bata sining ni Hurtado Aksombay, istorya ni Kapitan Noli Villarosa, dahil kaya wala na naton kilabot ng bata. Ginpalayag no ni Kapitan Villarosa ang bulig nga mayon nila na-extend sa pamilya, kanti mismo sa mga kabataan, ginpalayag nila nga gabi ng ayo nila sining ila nga amay nga hindi maglakat kay sila na lang bala kung pwede naman dulong na lang sila balay galing kay ti kabalo kag Sumbray ba sa mga kabataan posible excited man kunong ila amay nga makabato na makumula sa 6,000 bala pero ginambalan gin man ini galing amay nga tay diri ka na lang kay idulong lang disang taga DSWD. Actually Sumbray ang bali kapitan amo gin manaya ang obra nila kung may mag-ayo nga mga pumuluyo idulong na lang. Especially kung hindi able, kung di kaya, kung nagamasakit, kung natabo din ang Sumbray, ang mga protocol nila mong kay mayo lang man na ang DSSD kagang Treasurer's Office. Kung napasugot din man sila, usually nagapasugot din man na sila. Nagabo man ako ginobra ni Kapitan Villarosa sa pila ka mga beneficiary nga bedridden, for example, or hindi kaya magkanto sa health center. Galing kay nagpamilit, gidman ko no Ang bali ni Kapitan Villarosa, ini ang si Hurtado nga magkanto gidigto, personal na lang sa may gym action bride dira sa may payout center agud nga amo ni magbaton siyang ginatawag na social amelioration fund. So ang matubugay na ginaaligal diri na name na stroke kunti wala pa man ang medical record wala pa na nabaton ni Kapitan Noli Villarosa action bride sa barangay Tangog. Antes sa pagpasal pinapoy kay na mga pagpayag diri Kapitan Villarosa diri kita kay sa tong interview kay ina dito mismo F2C boss era sa barangay Tangog. Pag-in, nagpasalamat ko kay wala man kita wala man ka kumpir aton ka pulis na, no? Panra sila, ISNL ka sila, no? Kahit di ka balo man, putang
problema sa social distancing, ang kapulisan gidaton ang parmi ara nga mga ang ila balaw ang ila mga complete name na mga may minor lang. So kapasalamat gid. Away lang sumbay na Action. Tingala kung sa lingkod daw lain niya. gani. Sige. Yes, nagsabay. No, wait lang yung nagsabay. Anyway, Sige. kaya mo to kay na nga balik Kapitan Olivelia Rosa sa itong interview mismo sa lugar na ang ko sa nagsabay. Kay kagapon nang supposed to be sila nasa dito na sa naulihin na sila sa high school sila. Okay. So kinayo namon kay ang DSWD kagang cashier di surrender na gid. So nag-decide ang cashier na mga sila extension yung subong na lang sila nga hapon tagaan de no de ugaling si Mr. Hurtado no excited gid hindi gid siya mapunggan sa iya kabataan nga siya gid ang mapila so ti condolence sa pamilya at age of pa naman sa edad niya ng 84 so hindi siya bungso na kwat siya din na stroke. So, rush naman siguro, nari man ang bata, no? Ang bata na stripo, hindi siya mapungnan sa kabataan niya, hindi din magkadto. Nagkadto siya, kainit kita sa gym. So, kakasubo kita ko, no? Nga amos ng rabo, stroke agad. Pero kasi nyo nga case, kung nga mo na yung case, kamo diba, ginahayo nyo man lang ang DSS, di ka pwede, kung ka pwede, katuan na lang. Wala man problema sa DSWD, kasi sa cashier, kaya may advice man na sila sa amon. So, ka-advice man kami sila. Di ang tao hindi tagit mapungkan. May mga advice pa kami kasi may mga official na wala na kang namo ginahatag ang ilang mga return slip. So tiyan mo siguro sa ka-excited man na sila nga isang bata, oras siya na guro. So lagi kita mahimo kay kung oras siya na but wala kami advice na ginapilit kina may oras kami nga hindi sila magkadto kasi amo na gani sila ko sala ang pag-fill up nila sa formas nga wala man kita sana untap no kag patay nga pabalo sila nga dapat ang ma-apply ang apo o kung ang bata hindi na pa-apply yun ng senior so ang ilang ginakaabo gina-apply pag ang senior kaya ang ibang senior ay excited man nga makabaton man no sa nga suportado mo naglatabo sila agwantas sa init pero may mga advice kami na hindi atin magkadto pero kapag na di sa kagina yan ari na di sa gina bungko na siya until now gani wala pa man natin share kita advice na sila kag kinapay-balo man na namon sa ilang wala pang share Pero on your part, as barang kapitan, nagamba ka nakagina ma-extend ka bulik sa pamilya, no? Ga pakasubukit ko, no, nga sa pamilya Hurtado, no, ga pakasubukit ko, nga amo naglatabo sa ilamay, nagpandere, no, nagpila, at nainsindihan sa kabataan, kay sila mismo, may advice kami nga hindi pagkapuno na itong pampilahon. Action by ang pagpahing ni Kapitan Noli Villarosa, so mo ito yung statement diri nga ba niyang kapamilya mismo ang aminado nga gabi ng ilang pagayutan ni silang may diri nga hindi man kadto na lang kag maayo na lang sa barangay nga idulong ang ayuda kay Kumo nag-advise o grabe may recommendation man ang barangay kung kaysa especially sa hindi makakaya nga magkadto sa mga payout center nga kadtuan na gid lang aksyon na Brian. Gal kaysa kay nasa kakita naton dito pag-abot naton las 2 ng hapon ang mutong problema ni Kapitan kay abali Kapitan like for example tabo subong ang mga cashier ang matag sa payout action buy mga alas 2 ng hapon wala pa sa area. Tiyan mo na gani nga umaga pa si tatay hindi siya mapunggan kay excited gani mo no so ginpasugtan na lang aga tinga alas 2 alas 3 way pagkaabot ang cashier anong sitwasyon siniman? Amo na aksumbray ang sanila kag ginaproblemahan kay ina no ang pagpadulong sa cashier. Actually hindi lang tanggop ang problema sina. For most cases ako actually personally no kada adlaw mga payout center ginakatuan naton usually ang barangay hindi naton ako nakobra pa lang to aksumbray makita naton ang barangay tempano pa nagahikotar. Alas 7, alas 8 ang mga tao nga gusto magkwartaya basta may information lang yan sumbay nga may kulwaon, timpano, pag yung mga katong iban, kiti nag-aamar nga hindi mainitan, hindi madlawan. Usually, muna, ang kakatabo abi ak sumbay, kakaabot sila mga alas, commonly, o general, abi nga abot nila, kung makita na ito mga alas 11 ang aga. Kay ang ilang defense, usually ak sumbay, kaya ang pagpatagman sa pila ka mga barangay kapitan, yung ginapabalo sa ila, nga nag-aisip ako na sa kwarta, ang treasurer's office, o kung na mga cashier ak sumbay, nga magkadto sa mga barangay mo nagkadawan pero I don't know kung ano natabo karon nga hapon
Kung nga, kita po sa pagabot natin na alas 2, wala pa dito Action Bray ang mga teller kung nabi mahatag sa kwarta, no? Sa area mismo sa Tangob, nga isa sa ginaproblema ni Kapitan. Kami duwa ka mga concerns ng Tangob. May Action Bray mga unclaimed. Ang mga unclaimed ga ini, pareho abi ni sila sang mga persona nga dapat ang schedule nila nagligad pa. Ang manog claim pa lang pero na-validate kaangay ni Mr. Hurtado, amo ni napatay ang sumbray, amo ng schedule nila for that particular day. Kaya balik Kapitan, amo ni problema nga hindi controlled sang barangay nga kung anong oras makadto ang ila sumbray ka mga nga matatag sang kwarta. Kaya na-validate ng tanan, nagapila na lang, ang atagay na lang sang kwarta ang problema. Pero kung nato na sumbray, actually, ang balik Kapitan, hindi amo na ang adlaw kung tani nga schedule nga ginatag sila una. Galing kay may gulpiak sumbray, I don't know, wala ko kabalo kung sino, pero ang balik Kapitan, kay inadigto, may ara binag-directive nga dapat tapuson sa April 30 ang tagtaganay. May extension. Actually, may aragin man sang special payout today, pero hindi sa Bacolod, pagin hindi ko, outside Bacolod, action dyan mo. Yes, ang sumbray, ako ba initially ang ako ni information last time bala nag-interview kita Kapitan Romel Flores ang Villamonte. Ang schedule supposedly sang Villamonte May 4 and 5 pa mo kay para ma-maintain nila kung tani kag makontrol nila ang kadamuon sang tao kag ang social distancing ara gyapon kag hindi matamaan kag hindi magabihan amo dapat may asa pa May 5 tapuson nila ang sumbray. Pero kiti may naghatag directive nga tapuson within April 30. Kaya ba ko kagapon sa report kani ama ko mo sa 21,000 sobra ka mga pamilya o karate ka mga beneficiary gaan mo for one day sa pilang ka mga barangay iyawa sinasang panagtagana. Ito isa sa mga rason posible mo na nga wala na dali-dali. They don't know Kapitan, hindi America Rosa wala na tiyempo para magbinasulay pa kaya natabo na imo na lang nila sumbray kag may panumdom na lang sa pila ka mga wala pa nakabaton sang ayuda sa area sa barangay Tangob. Ang mga unclaimed mga nauli nasa 3 days, no? Ilain na problema nga wala masulod sa piro. Man dali-dali nga kung hindi ikaw ka sulod sa piro, wala ka na imong kwarta. Sulat-ulat siya. So, ang advice ko, kadto na lang sa NJC, kay may cashier man dito, kay iban may mga salakyan man, gagang ayo man na sila sa Chikuin, may pasudlon man na sila dito. Ang akon lang, no, ang iba, no, nag-apply, no, sa SACNO, ilang taon nyo, anay, kung beneficiaryo ka mo. Kung beneficiaryo ka mo, hindi meaning sila, hindi na ka mo ka-apply. Hindi pwede sa mag-amay ka mo, pati bata mo pa-apply yun man. Hindi pwede. So, ilan nagkakato sa barangay, nung gusto man makabil. Kita, wala man kita untat sa una palibot sila. Kasi, inbalik na namon ganing nga formas, isubra mo, isubra ang aton Reaksubay mo tong statement ni Kapitan Noli Villarosa. Kaya karon kung kung di nila dalon din hayabing bangkay sining ni Hurtado Sumbray, pero sining ko na ang barangay mismo ang nagtanyag sang bulig mismo sa pamilya ni Hurtado Sumbray. So meaning when na sila gastuhan pa action dyan? Depende naguro Sumbray kung top sa ang range nga bulig sang barangay wala pa man gid naka exactly nakapakig-angot sa kapitan ko pilagid ang ilan nga mabulig pero nagpangako natanyag lamang sa sang bulig sa pamilya ako San Brian. Pero kay na din isang karga pa hospital man sa ambulance o kon sa van? Van. It's a private nasalakyan ng aton nga information ng digto kay naling kay kapitan. May ambulance man ang Tangob, ni Kupos ang guma, no? Ang information naton amo sinadira, no? Pero nalipat ng tabi action by magpamakot kay ina kay ulihin na lang nato nakuha ang inang information. Ambulance ko po sang buman kapi mo may pahangini na backup be? Sa Tangob na uli na to nakuha ang information nga kupos ko na ang gumas ang ambulance. Pero I don't know kung is abi action pero mo sina mga circumstances kung hindi available basi blokada naman to dilagin sakay or yung try nilang ambulance yun man, tagopos ang gumag, wala na sila nag-bother, na available nga salakyan, kay time of emergency, nagdiretso na lang ang sumbray, no? Inisyatibo na lang to yung van niya, pero dapat ang ambulansya, bisan din lang ang barangay, di sa Bacolod, bisan sino ang pamati, 24/7, ay ginamonitor niya ng guma, kay emergency car na si action na dyan mo. Gani.
Tigaliki, amo to nga try na mo liwat lampot dito si Kapitan Villarosa and pag ikan mga kwansa ng gamay liwat yung explanation, may amot sining impormasyon na kupos ko nung gumasang ambulance, rason ko nga wala na sakay sa ambulance, kaya isa ka private ila mga salakyan ang nagdala sa ospital ng kay Hurtado Action Right. Hindi man ta sure ha nga kung ambulance yung sakyan niya mahingagaw pa wing kabuhi niya. Nga ato diri issue ambulance sa gani mo pareho sa pulis, fire trucks abi. Nga dapat ya always gahabok ang rueda sina dito yung kupos. O gaya dapat kumbaga ready all the time, no? Amo na. Ining facility nila Action Right, especially this time sang crisis. Galing kaya mo na i-check na to ang possibility sa mga balantayan kaya dapat gid nga liwat balikan, no? Galing kiti perti man sa kasako abi. Bagay kung sa bagay, Perti ang ilagi na deploy ang halos nga barangay sobra ginagamit din nila personnel from Kagawan to Barangay Tanod, pati gani mga health workers, mga volunteers. Perti kay ti nagulpihan April 30 gintingob na ng tagtaganay. Aksyon na Briano. Sige. Ang mga balita ka naman sa Patrol Action John Diaz. Sunasabutan na sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Action Firing Line. Salamat Action dyan sa Patrol. Ti kaluluoy ng 84 anyos. Anyways, kaluluoy ang family niya. Iti, amo na napatay ining 84 years old. Bangod sa pulo pila-pila sining 6 mil nga ini. Ang balsang ni Kapitan kinakuno ti na panahon niya gidman. Pero tinapordali gid lang. Online sa Firing Line. Ayon ko na yung gamay nga tiyempo ni Madam Pasitateros ang DSSD dire sa Bacolod. Ma'am, good evening. Good evening, Action Bri. Good evening sa tanan ng taglamati sa Action Radio. Pasensya sa disturbo. Kabalo ko, masako. Gika mo sa lagas-lagas sining payout, ma'am. Pero, ma'am, ano natabo kay na? May ideya ka, ma'am, kung 3 o'clock na nag-abot ang cashier naton sa Barangay Tangob, ma'am? We have prepared the payroll already, no? Sang aga to, mga na left out bala kapon nang wala bala ka tigayon naton kapon matagtungod ng hapon na gabi na ganun sila katapos, no? Yes. So supposed to be schedule namon subong aga ipanghatag, pero it so happen na may mga technical problem kami sa in terms of sa disbursement nila namon. I see. Oo, so may gusto ni isang treasurer's office na mga i-balance anay. At siyempre, mga last payment na nimong. So, ambalya, if you cannot show to me na these are the numbers na disburse nyo, amo na ni nga numbers ang left na lang ninyo. So, we have to produce the number of the payroll and so on and so forth. No? And sang uli na tukiban nga may iban nga barangays nga naka-overpaid kami. And that is why siguro ang iban nga barangays na apektuhan, no, and kaina ang Tangob. So far kaina okay na tani amon mga payments, no, except for amo na sa Tangob nga na medyo nahapunan kagin hatag dito ang amon assistance. So meaning until this moment of time, ma'am, ongoing pagyapon ang panagtagay subong? Ga-payout sila tusubong sa Tangob. So magabihan daw libo pa to ang inughatag today sa Tangob? Ay hindi naman, nakahatag na kami. Mga na lang to, mga 200 plus na lang to ang sa Garden Hill. Pero kay nasa aga sang waygin man tsansa nga makapadulong to, nag-inform man ma'am ang grupo nyo bingati malang-alang kami anay this morning na mo sina? Oo, gin-inform naman si Kapitan. Kasi si Kapitan naghambal man nga puli anay kamo. Kay tawgon lang kamo liwat karon kung mag-resume na kita kag kung mag-abot ng aton ano kay gamay naman lang mo. Yes. Galing kay amo na bala kung kisa ang iban so eager gid bala nga mag syempre no kwarta na bala ti siguro. I see. So ma'am kan like for example may damo pa kamo i-release abi kag may mga senior pa kita anong mas sa pabakon nga hugot nga pag sulundan nga himuon nya pagin sini ma'am kay kabalota mayara pagin kamo i-release. Kaya nagahambal kami nga tani ang mga hindi na blagid kawa kasarang maghulag. Kag ang mga naga-bedridden, hindi na pagidalon sa payout line, no? So, galing kayang iban nga mga tigulang linya, gid bala. Enjoy sila Oo, kay kami willing kami magdulong house to house ang ilang assistance. Basta ang ginapangayo lang namon nga you should
wait lang. Mhm. Kaya we have to pay first sang ara sa linya. No? So kamuya yang hindi makahulag, Mhm. idulong namon sa inyo ang I inyo. see. Oho. At least, Excited siguro. Ay, nagkadtogid siya aga pa kuno way ganay kuno pamahaw mo. Kiti yeah, aga pa. ginamalaman siya sa kabataan Oh, niya. yes, ganyan Na ba lang. kami na lang na o kami na lang na ang responsible magkuha sila. Ahay. Kasi amo niya willing gid kami ya magkadto sa balay nila. Kasagaan na nila kami ka time na madulong namon. Yes. Anyways, ma'am, mangon siho na lang ko, jutay naging man lang bilin sa inog panagtag nyo or releasing nyo? Actually, jutay naman lang, no? Like, sa Estefania, may 40 na lang kami. Aha. No? Sa Takuling, may mga pila pa man. May kwarta na ang Takuling, pero lagi kay ngagaw kay inan. So, the mga 200. Dason, may ara kitang nabilin sa tangog pangagamay naman lang. All the rest bala na panghatag naton except sa bedridden. Oo, except for bedridden nga mga naton pero may iban gid kina nga bedridden nga gingaan ginamon bisan layo-layo pag ani balay nila. Okay. Up to paglaom pa sa mansilingan nagkatugid kami to para magdulong lang gid sa ila. No, so tigaling tungod nga payout man kami dire. Hindi ginamon mausar ang amon nga tiyempo magkadto sa ila tanan. I see. So probably by Monday na lang na ang tanan nga mga bedridden naton kag mga disabled naton. So kung sumahon ta mga 95 to 90% na ang payout sa Bacolod, ma'am, tapos na. Sobra pa gani ko sa 95. So ang gusto man gani ni Mayor nga malantaw ka as to i-compute naman as to how many percent. Pero mula na galing kay sa kada barangay may ginatawag kitab lang over disbursement, may arang under disbursement. Wala sila nakakuha yati ambot ko na nung reason, no. Dason may ara kitang inog i-balance pa bala para mag-equal ang aton na target to the amount na intended sa kada barangay. Okay. Diri sa Bacolod, ma'am, given again, ma'am, kay ECQ kita, may second batch gid kita ya sining 6K nga ini. Base, pero as of now, ang gina-instruct lang sa amon is to liquidate as soon as possible, no? We were given, di ba, sa aton ni subong nga announcement sa DILG, na we are given up to May 7 to extend our payouts, no? Kasi damo ang wala gid naka-beat sang pero sang deadline kahapon. Pero amo na lang nga bisan lantawon naton nga ang Bacolod has the big number of recipients or beneficiaries. And yet we are almost sobra pa sa 98% nga na-beat nato ng aton nga target, no. So gamay na lang gitani, no? Ay, okay, sige. So that's a good good performance na ko maglantaw. Kiti sa kadamuon gid man to, dili man basta-basta ari may nagpalagas ka nagchat mangkuton ta ka kuno kun ang nakabaton subong 6K amo man nagyapon sa second batch kung may ara gid man or may other recipient kita iya. Mahulat kita kung anong guideline sa aton sang DSWD, no. Kay kung ECQ kita, that means until May 15 other sectors cannot go back to their work, di ba? O unlike kung mag-GCQ kita, may iban guro nga maka-open up na sang ilang mga negosyo, maka-open up na sa mga malls and everything. So it follows na makaobra naman ng iban. Pero tungod nga din-extend kita up to May 15, so probably dako unsan sa tang pero as to whom will be the recipients to something ilang taon naton based on the guidelines sa DSWD. So meaning ang second batch ni may guidelines ini nga panibag-o, ma'am, aw nang bot silingon mo git. Mga ngayo bigit mamati naman kita ko na nung guideline, no. Kay perhaps they will give us the same number, but in terms of the priority naman kung sino ang atong tagaan, we will wait for that guideline. Sige. With that, ma'am, pasitatiro, ma'am, para makapahuway-huway kita. Salamat sa mga time. May gabi kag mabuhay ka, ma'am. Thank you, Bri. Yes, ma'am. Masalamat, ma'am. Action Firing Line.
Madam Pasitatero sa DSSD mga kaksyon na late sila pagpadulong dito bangon ng mga ginaliquidate pa sila kina para magbalansing kwarta. Action firing line. Alright, tiyan mo na kayo mo tabo sa iya. Bangod sining sapsap nga initi na disgrasyang kabuhi sa isa ka 84 anyos. Pagbalik naton karon, laboton naton ng isa ka konsyel sa Bacolod ni may connection ini sa OFWs naton, kay sa pag-intindi ko sa tourist inn sila dalon. Katultol connection ansang tourist inn actionan hotel sa Bacolod yung nindapit ni. Daw diri kuno sila sa iluhon mo. Mayo no, ti okay man at least kung ang pila ka mga hotels di hindi magbaton sila. Kadamo sa mga lodging house diyo nga pwede ayuon. Puro man sila daw lodging house subong naka-ECQ man sila pero karon istoryahan ta na kay daw goods na ni sila nakauwa na ang uwa. La 7:43. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa
kinadampigan. Padayon Aksyon Radio. Magkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag
kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Magkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa Ayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:53. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga DTX 500 mga kaaksyon, gina-endorso ginaton sa inyo pagpanubo sa inyo sa nga sugar kompleto pani sa management liver detox, panimpyo dugo kag iban padra nga pwede makabulig sa inyo sini ikaayong lawas. Suplemento waisang kontrachempo ining DTX 500. Action Firing Line. Sige manamyaw kita na sa mga utod naton nga nakatutok na halin pa kay na. Maayong gabi lang kay Jo Marie Formentira. Good evening, Action Brian. Monitor kami ni Jenny Perez sang Binalbagan. Araman si Manong Edilaos. Good evening, Action Brian. Monitor lang Nanay Isabel diri sa Kingtown, Victoria City. Salamat, gid. Si Benny Hikayen, Action Brian. Shout out lang da kay Manjo. Happy birthday lang sa iya. Si Christina naman, yung gabi Action Brian watching live sa inyo sa program. Si Inting Bivoso na nag-monitor subong sa Celine Homes. Sheila Comoda Mizono nag-monitor subong sa salamat gid ano. Highlight ko no kay Gel. Anong Gel? Sige. Si Merlin Hoytas naman. Good evening, Action Brian. Monitor kami dia sa Manila. Salamat. Conrador Junior Amante. Good evening, Action Brian. Mangkot ko sa duli, 1 month na wala duty with pay pani amon holiday. Check na to na be, para may diagid kita na. Okay, si Katrina Rivera Arobilio naga-monitor man. Francisca Puso Madirazo. Good evening, Action Radio. Monitor kami DC2 Regent Pearl Homes Alihe. Salamat. Nimia Go, God bless to your program. Jesus loves you. Salamat man. Leia Todo sa aming gabi Action Brian nga ginapakadto pa na sang DSWD ang senior kag papilahon nga subong nga inadlaw ka init sang tiyempo ginapabodlayan panilang senior. Kalamat tayo ganyan. According to them, way man kunogin pakadto yato kuno gusto pero feeling ko lang base na hambalan gin nga kadto. Action Firing Line. Dijen Jonah, salamat man. Rinan Aloro Rico, good evening Sir Bry, patamyaw lang da family Rico, Aldea and Aloro. Kag si mama kag papa kag pamati Rinan Rico sa Hacienda Kabungbungan, Barangay Sag-ang, La Castellana. Salamat gid Rasinya. Richard Esmeralda, good evening Action Brian. Monitor lang kami di always sa Isabela. La 7:56. Action Firing Line. Okay, mayroon pa di sa piyak nga side kay matamaton tani sila. Naga-monitor man sinimat tiniyon si Ma'am Lizelle Campo Sagrado, no? Monitor sa firing line while high intensity workout ko. More power to your program. God bless. Salamat dira si mo, ma'am. Dolayo ni siya mo sa iban nga pungsod ni mo, no? Naga-monitor man si Trixie Ibusio kag si Maymay. Naga-monitor subong sa aton nga pagpangalagad. Si Sir Sunny Boy Magsipok Arabana. Ginatamyaw niyang iya sining amiga nga si Jillian Caborog kag subong man ang Magsipok family. First Valley Banka sa La Carlota. Salamat gid sa pag-monitor sa Cinema Tinian. I-check mo lang kung aksyonan kung available na, no? Right. Diri naman tapyak nga side, daligid lang sa aton mga kaksyon, ha? Kaya gina-check na to ng isa ka konsyals Bacolod, Good evening, Action Radio. May ara payhan ikaduha nga cash assistance Edward niya sang Barangay Granada. Amo to ang balkin na ni Madam Pasitatero nga hulaton nilang guidelines pero kung pamatian ta Manila may ara gid, no? May ara. Sa ECQ lang ha. Ang GCQ ya wala. Yung gabi Action Braille yung Great Ribo and Carmona family sang kilometrahe 13 Talok Bago from
Leni Ribo sang Talokman. Salamat. Good evening, Action Brian. Patamyaw lang Francisco kag Josephine. Di labag tawag palihog kay para mabasahan tagi ng iban. Dalaigid lang ha. Kami panawag abi. Always segundino nga naga-monitor man always sa Action Radio. Una sa balita, una sa action. Action. Sige, kita mo sinala na ko. Sige. Action Firing Line. Las 7:58 Action Radio Philippine Standard Time. Way ka sa bataksyonan. Sige, kuha na unahon ko lang sa Action Marlon Hinabia sa Sinimat Tinion. Kag ipaki-check labi si Actionan kung available na siya. Si Councilor Abi. Kaya para makabalo kita kung ano oras sila sa Iluhon, di-engage sila sa Iluhon, anong sitwasyon, sino mabayad, sini sa hotel, sini. Ginsalo na ni tanan ba sa OWA, no? Kaya daw may ara to kung kaisang hindi pa siguradong biniranay. Ang sa Iloilo to, problema mo, ani mga OFWs na ton, kaya mo gambal hindi deserving sila nga magtulog sa sulod sang eskwelahan. Although nga may ginbisitahan na sang city health mo, sang otoridad, kaya gin-check ang lugar, pwede gid siya. Pasado siya sa criteria kung quarantine lang ang paghambalan. Why na sang dapat pa problemahan? May naghambal nga itong evacuation center sa area sang Alegre. May mga kulang pa to, ang mga CR, may mga pabutangan pa to kwarto, isa-isa. Mo tong way na hingagaw, kay emergency, ganing pag-abot nila mo. Amo na, no? Ang sitwasyon mga kaksyon, kabay pa nga na still-sitol na nga sahi sang isyo, kag mahatagan ta, nakakaigo nga talopangod, ining mga OFWs na ton, mga kaksyon. Capital Reports. Dili ko anay Action Marlon na hinawiya mga balita gikan sa probinsya. Action Mar, mayad nga gabi. So nabraya mayong nga gabi parehas man sa ginhimo subong sang lokal nga panguluhan sang sunod sa nga Bacolod nga pagtingwa para nga maaktuhan ining problema nga batsag ka ginaangkon subong sang pila ka mga nagbalalik diri nga mga Bacolodon kag Negrosanon nga mga na-stranded nga pasahero nga ti subong why sila sang choice kundi magpaidalom gid sa mandatory quarantine. Ang overseas kung ang ginatawag nga OWA Action Bray nagpasalig naman sa kay Governor Bong Lacson nga sila na ang mapangita sang hotel nga pwede masailuhan sang sining 26. Ang original Action Bray 27 ini sila kontani. Ugaling kay ang isa ginhawiran anay kay may ara sang reactive ang test nga atong OFW bla. No, may duha to ka OFWs mo nga nagpositive. Yes. Number 3 kag number 4. So amo to sila Action Bray ang ginhawiran anay. Tob nga makompletong pagpagwa sa resulta sa ila sa ni ika-duha pa lang. No? Kaya kundi first nga test sa ila Action Bray positive, ginkuha sila ika-duha way pa magwa ang resulta. So hawiran sila anay, dira sila anay Action Bray, kay man dira na gid man sila nagumpisa, dira nila tapuson ang ila sa nga pag-quarantine. So 26 lang ang makasaylo sa hotel. Din nga Hotel Action Mar. Ang Hotel Action Bray hambal ni Governor Bong Lacson ang uwa na mangita. Laban-laban kun hotel ang paghambalan damo man hotel sa Northern Negros. Correct na Damo man to namin nga hotel nga daw pareho man sa Bacolod City. Pero ting pabangkot ang pabangkot dira galing ang hotel kun mabaton ini sila. May Action Bray sang may representante sang uwa diri sa syudad sa Bacolod. Hambal ni Gov Lacson, ining representante sang OWA,
ginatagan na ini sang authority nga maka-enter sa kasugtanan o contract sa iluhan nga hotel. Paniguradoin, ha? May memorandum of agreement sila. Kung saan sila ngapit sa maumpisa, nano ang hindi, kag nano ang pwede. Yes. Nga himuon sang sining, kay hindi ni sila sumbray ordinaryo nga tao mo, ginamonitor ini sila sa COVID-19. Yes, so ara na sa OWA, sumbray. So ang OWA, ang himuon nila sila mapakig-angot na lang sa provincial government, particular sa bahin sang Interagency Task Force sang Negros Occidental. Papabalo sila nga okay na, amo ning pizza nga siluhon, amay tisais, amo ning hotel ang ila sininga sa iluhan. No, kay man kon padalaman ang sumreti, yagin man trabaho sang OWA ni. Yes. Galing kamanti ang OWA, kahapon nga representante, nagpatahag man sang ila sininga rason ko nga ang natabo ini. No? Kaya may quarantine areas ang Negros Occidental mo sa matabo. Ang latest ang sobray nga kanamuon nga ara subong dira sa bahin sang Provincial Healing Center. Ini 26 mahalin ni sila mo sa Provincial Healing Center. Mandok Village, Barangay Santo Niño, Banwas ang Ibi Magaluna. Ang ara dira subong 101 ang kanamuon nga gina-quarantine da. Ang capacity sang sinang Provincial Healing Center maka-accommodar ang sumbray sang 300 mo katao. Wow. So, ang 101, kung magbiya na ning 26, mabuhin, kag marako naman ang espasyo. Pwede naman ang sumbray maka-cater sang manog-abot pa nga mga Negrense stranded passengers halin sa nagkalain-lain nga mga lugar. So, 26 ang sa Ilohon Action Mar ang nagkalabilin to ya? Ang kung sila OFW na sila, OFW, may arak sumbray nga non-OFW. Okay. So, ang non-OFW, hindi naman siguro madala sa sining ginahimo sa OWA. Okay. No? May arak pagid naka-schedule. Why pa sang patod nga pisa ko san maabot balik dari sa Bacolod kag Negros. Sa Manila, may 44 pagid ka mga seafarers, mga seamen. Sa Palawan, may 17 dito ka mga taga Negros Occidental man. Sa UP, Visayas, may estudyante gali nga Negrosanon, nga stranded man to. UP, Visayas, 20 sila Aksonbray. Ka mga estudyante. Amat-amat na nga nakulo kompleto ni. Ang clearances, ang acceptance, ang gina-finalize na lang, ang pizza kung saan sila pwede makabiyahe balik diri sa bahin sang Negros Occidental ka Bacolod. So mo nang update yung presenter kaina ni Dr. Zephyr Gerhard Kaelian kon repatriation effort ang pagahambalan. Damo-damo panigali no ti kon Negrosanon. Ati dito ni sa Ibi Magalona tanan-tanan Action Mar. Kay bay naman iban pa no? Ang figures sa sumbaragid na wag tani taga Negros Occidental ni why ni balakip ang sunod sa Bacolod kamati separate na subong ang record sang sunod sa Bacolod kung mga stranded passengers ang paghahambalan. Ang nakaparehistro as of subong May 1, 1,557. Wow! Amo na nagparehistro akson na bray. First in, first out kung sino makatapos comply sa gina-require nga requirements amo nang una man nagsumbray nga makabalik diri sa ila sini nga lugar. Damo nga preparasyon gila ni mo sa Negros Occidental sini. Yes, pero ang mayo aksumbray nga balita di kay samta nagalawig ang mga adlaw, nagadutay naman lang ang nagaparehistro. But sila ngon na amat-amat na. Ubos-ubos aksumbray kay subong nga May 1 ang nagparehistro nga bag-o subong lang nga adlaw, 7 na lang. 7 na lang. Oo. Ang record ni humalinis ang April 17, no? Ngang April 17 nga adlaw amo gid ang pinakadamo gid nga nagparehistro ak sumbray. Samta nagalawig ang adlaw naganubo man ang kadamuon sila nga sa nasalinta na subong adlaw 7 na lang ini sila. Kag ang ibandra nga nauna na nga na quarantine Action Mar mapauli man na sila. So maamat-amat nga mapaigo man ang ginislagyapon. Yes.
Kag timing man nga sa sunod nga semana laban-laban ang sumbray ma-operate ng ato sa Kagulingon. Nga laboratory COVID-19 Laboratory Center sa Silay Hospital. Pati mayo gid. Oo, may na-approve na nga budget na si Governor Bong Lacson. Budget para ibakal sang dugang nga kagamitan. Sabat amat na sumbray nga matapos-tapos ni kamabalaan gid ang matutuod nga resulta sa gid pagkuhaan sang test. Kaya din niya rapid test action mar ha? Kuan giniya inang tawag sila gani? RT-PCR. Yes, oo. Nga ang resulta accurate gid ya? Yes. Makabig na nagsumbray nga confirmatory test na siya. Pero magamit gyapon ang sumbray ining ginatawag nga rapid test sa ato sa nga laboratory center. No? May ara gyapon nga patigayonon nga rapid testing. Oh, kay bangod sa kadamuon unahon na nayak sumbray kay may protocol man nga ganasunod mo. Yes. Ato sa nga probinsya, rapid test damo namang test tadi kay mati nagdudubang ka nagdundarde si Senador Zubiri. Yes, mga isa klibo to ka unit sa nga tiskets. So kon ilag example pulo kamo gin test dabi sa rapid may duha nga nagpositive. Ang duha lang to sa confirmatory dalawang action mar ang 8Y na tuya. Nga nag-negative. Negative naman sila mo. To ina kung mag-positive sila sa bahin sang rapid test, 40% accuracy na siya mo. 50% na siya. Pero hindi na siya, although positive siya sa rapid antibody test, i-testingan sa liwat for confirmatory na paagi siya natawag nga RC-PCR. Kumbaga nakit-anan to sa rapid test nga may virus gid siya. So gin-test pag iliwat to kung ang ato nga virus nga ara nga 40% hindi ni conclusive virus bala to ni corona o kung hindi action mar. Pakidamo gid sang daw inabalang rapid test ano naman lain man tong confirmatory na muna. Kamo na amo gani ang sumbray may health expert ko bala nga na istorya. Kag silindo okay man suggestion niya sila nga kuntani action mar. Once nga may na-detect sa rapid test, hindi sila magamit sang word nga positive. Kaya ang tao subong once nga makakita sa positive, ang kung sa pinsar, COVID na dayon. COVID na dayon. Oo. Amo nang inpatag tabagulang nga kung sa rapid test ganiya, testing nag-positive ka da, hindi bot silingon nga COVID-19, may virus ka lang. And that virus, dito pa na i-confirm sa testing center na gid mismo kag kung mag-confirm ka tuliwat amo na tuya si COVID-19 gid action mar para maklaro ni tanan. Yari ang palayag ni Governor Bong Lacson angot sa natalana na nga pagsaylo sa ring 26 palamang ka mga OFWs sa hotel. Yes, OWA has already reached out to the province, and I was also informed that OWA representative here in Negros Occidental has already been given the authority to sign a contract with the hotel of their choice of OWA. So, and with that, I've already instructed our team to please facilitate as much as possible. I'd like to transfer these seafarers, 26 of them, to be transferred to the hotel where OWA has signed a contract with. No? So, if you can do it tomorrow, well and good, no? But hoping it can be done within this weekend. There were 27 of those seafarers that arrived. I just mentioned 26. One has to remain in the healing center because he was reactive to a rapid antibody test that was given by or done by the provincial health office. Pagdata ni boss na mention si Governor Bong Lacson nga basi pa lang boss matigayon na ni sila nga masaylo. Kung din nga hotel way pamabalaan ang OWA lang na agsumray ang may ideya. Kaya isla man bayad na mo kundi sila pa gusto pangita agsumar. Yes, at least ara nagsumbraya may bulig na halin sa OWA. Kay ginanti si para pagid ang ginatos pagid mo kapag inaabot diri sa mga bakulod doon kag negrosanon. Kag hindi labang ni non-OFWs, damo pagid sa mga OFWs man nagsobray. Sa kung gusto sinong gusto nga magpauli dia kag mabuligan sa gobyerno ti buligan gid aksumar. Correct. So ara po ng hotline sang ato sa nga ay
ATF province, pwede sila makig-angot nila. Kag pwede sila makasulod sa official Facebook page sang Provincial Government of Negros Occidental kay ara tanan-tanan dira nga hotline. Nga pwede nila sa di mapakig-angutan. Aha. GCQ na ginang Negros Action Bar, no? Yes, JCQ. Pero sa Banwa sa La Castillana, medyo gaalang-alang pa to si Mayor manggilimutan kay why pa to ma-cleared Si patient number 2. Nag-positive bala to. Si number 2. Why pa resulta? So, basi, kung malang-alang bala, ti luyag nila nga ACQ lang anay. Kung galing kay napermahan na ni Gov. Lacson kahapon, Executive Order, GCQ, implementation, hambal ni Gov, di na pwede ma-amend. Ang panugyan ni Gov, parehas man sa ginimo sa makulod bla, pwede mayo sila. mapil. Mapil. Pero for the meantime, subong niya, GCQ gid sila. While nga, GCQ, GCQ ang sumray, kamanti o basi kung kasuhon man nilang apil nga ipadala sa bayan sang National IATF. Ang problema, kung padala ka sang apil sa National IATF, kung di mo pag-follow up basi kung malipatan lang bala. Dapat may number kagid dyan ni Atty. Roqueda, Atty. Anyo, Atty. Panilo, mo na yan. Oo, nga mga personalidad. Oo. Boss, sa ating wantang malapot, si Mayor Nico Racon bala na nung plano nila sa saring sugot siya sa panugyan ni Governor Bong Lacson nga dito na lang direkta padala sang apil sa National IATF. I see. Okay. Una sa balita na sa Action na Marlon Hervoya, Balita Kapitolyo sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Salamat, Action Bar. Balita gikan Kapitolyo Provincial. Las 8:14. Congratulations. Kiti ang OWA may mangita na sila sang hotel nga sa Iluhan sining 26 tanan. No? Dira sa probinsya iya. Andiri sa Bacolod may ara naman pero check naton kung saan honest lang pag-transfer iya. Pagbalik naton karon dugay-dugay. Action Firing Line. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao.
Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magdiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng kamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19.
Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay. Iwasan ang paghawak sa iyong mga... Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:22. Aksyon Firing Line. Life Extension Vitamin D3 mga ka-aksyon, ginendorso ginaton sa inyo, pampabawas naton sa inyong immune system. Kaya may kape man sila mo ning coffee mix mga ka-aksyon, o kon Life Extension Coffee Mix. Pinakaunang kape iya nga may aras ang vitamin D3. Aksyon Firing Line. Sa idalom sang Life Extension Philippines, sa bakal sa mga botika diri sa Bacolod, kag suwong man pwede ka bisita sa ila sining klinika, no? Diri sa may GA Esteban Lacson Street, sa unahan sang Lacson, Burgos Street, Bacolod mga ka-aksyon. Libreng consultation sa mga medical doctor. Aksyon Firing Line. Okay na aksyonan? Ano na? Okay, sige. Online sa Firing Line. Yapon dalan Councilor Israel Ising Salanga. Sir, good evening. Magabi, Action Drag. Magabi sa mga tagkalamate. Salamat gid sir, ano, sa imo sining time. Sir, kumusta ining pila ka mga OFWs, mga seafarers naton dira sa may Lupisay na plastar na gid man sila sa Salayluhan, sir? Yes, okay na, no? Nag-meeting kita kagina upod sa Chairman Committee sa Quarantine Center, si Councilor Navero, upod naton si Vice Mayor Elsie Tamilaran, taga-OWA, upod man naton ng City Health, kang aton niya Tourism Officer, no? Naka-regular na kagina. In fact, subong nga gabi, gina-sanitize na, disinfect na, gina-spray na ang aton nga ginasailuhan sila nga tourist in tomorrow morning. Sa din nga area gani, sir? This is somewhere along Lacson Street, Action Bray, aging prepare na ito. Tag 28 ka rooms aging prepare para sa ila. Tag isa-isa gini sila gali, no? Yes, no, as per DOH, Department of Health na guideline na sa Action Bray. Okay, so sigurado na ni ang OWA tanan ma-shoulder sa ila sining balayran, sir? Yes, no, mupod naton man sige na ang OWA, kag in fairness man sa OWA, no? Although at first medyo disappointed kita diri sa local government unit, kaya wise nila ang nag-inform sa ito na ahead of time. Pero abing of Lacson Bray, ang isa sa mga reason nila kung awain nila nag-inform kita diri gali, kaya nag-apiltar man sila nga sa Western Visayas, isa preparado si Bacolod, si probinsya sa Negros, sa quarantine center. So wise nag-inform ko na sa ato niya kung sidiri nga may ara na kita, pero nang ato yung mga OFW nga naginabot ang first batch, naghabas lang ilagin na na matarong, and which is actually valid, no? That's why nag-agree na lang si LGU kag si OWA nga i-transfer sila. Kag si OWA mo shoulder sinisang ilang expenses as per mandate at sa national action drive. So ano ma-start kita liwat day 1 o kon dito na ta mas umpisa sa pag-abot ginila sir until 14 days nila or 14 day nila nga quarantine? Ma-start na kita ito yung pag-abot yun nila, sugod na kita isip sila, and mag-transfer na ito mo doon ka 11th day nila, na completion natin mga rapid test, na completion natin ng swab test, no? And tapuson din ang quarantine nila 14 days, pero ika-11th day na nila tomorrow, action drive. Pila na nga day was Councilor? 11 na nila. Nag-abot na din sa aton Tuesday, so Wednesday, Thursday, Friday. Okay. Ika-apat nga adlaw na tomorrow. So, Bati dasig-dasig na ba lang? Fourth day, guro? Yeah, fourth day nila buwas, 11 days remaining, bale. Okay, sige. So, buwas anong proseso, sini? Ang mga bases na naprepara naman na, sir, no? Para pag-transfer nila buwas? Yes, in-coordinate natin tanan, including ang pag-mobilize nila sa ila, ang bus, pili natin ng tako ang city bus, kaya para maka-social distancing sila, tapos at the same time, ang afford na natin ng mga doctors, nurses natin sa City Health tomorrow, na mag-assist nila sa ila, kag-ready naman ang area nga dalaan natin sa atin yung mga OFW. I see, okay. So ang eskwelahan, tiya consider nga biyaan nila, kumusta to? May mga disinfection kita mahimo naman dito? Yes, no, automatically, pag halin nila, i-disinfect na siya, i-prepare na siya sa gihapon, kablo ka action dry, para sa Cebu bala. Ang cases dito sa buong lapit na 700, no? Yes, So, amo na siya pinaka-purpose man yung nag-prepare kita quarantine center para ina siya sa mga possible ng mga PUM. In fact, may isa rin taga-abes nga na stay dito nga kanami, man sa iyaman niya remarks, kanin magpasalamat, isa nga may abes. Nag-accommodate sila bilang mga PUM. So, yung mga eskwelahan natin sa buong ginasigi sa reserve, although palayo lang tani, no? But if ever, gid man niya
na parehos ng mga hitabo, preparado kita para sa mga possible ng mga PUM natin. I see. So, subong sir, may ginapreparahan ka mo nga manag-abot naman liwat nga mga seafarers naton, OFWs naton, nga ang aton sa preparation in the school, dapat hotel gyapon sir, ano? In fact, dapat kung may naghalin na to, dapat subong may maabot na gani. Yes, gani, pero na-postpone ang ilang sini nga biyahe, hindi mo natin na kontrolado. I think nag-refuse si Governor Defensor sang Iloilo or Panay Island, hindi ko sigurado actually, pero ang sa probinsya ng Iloilo, yes, nag-refuse anay, no? Tapos supposed to be may schedule naman sila Monday, Thursday, sige, dapat at 5 ka batch, kaya first batch pa lang subong. Pero sila nga hapon, mismo nagpabalo man sila, cancel na naman, postpone na naman ang biyahe sang aton yung mga seafarer, no, papuli dire. Ang ilan naman yung reason is may kukulang gid sa coordination, no? Supposed to be dapat this time kuno insakto ko na nila kuno why sila nagpabalo sa LGU sa province, kulang ang mga results no nga ginplastar, kagdakadamog sa information like for example i-agrihan na gid lang, i-hotel na gid lang ni ang aton yung mga OFW sa magpuli dire. Tapos ng Kabulok Action Drive pag-abot ni sa aton yung first batch, abot yung nahambal ko pero ang nag-abot niya 28, wala yung authority to travel. Uy. Ang unang advisory, ang ginatag sa aton niya 68, di ba kabalo ka muna siguro nga ang unang gintabalo sa aton 58, di ba? Yes. Remember? Kawai ito madayon, nga nag-28 na lang. Ang 68, kung ginotify sa aton, tanan to wala, nakadayon kili. Ang ipalakat kili ni Manila, yung 28, kawai ni sila gani authority to travel. Pero wait na may mo, nag-abot na sila. No, ang hindi mo na ito, ang security na lang, may negative sila nga rapid test for Manila, mas 14 days na quarantine kag-conforming nga signature nga undergo sa quarantine diri sa Bacolod. In fairness man to them, ga-cooperate gid natin mga OFW. But amot na pala, medyo kulang gid sang communication sa babaw pagadto diri sa aton sa LGU sa province. So gi-cancel gid lang ni Western Visayas IATF, nagi-plastar gid lang anay ang tanan niya sistema. Yes, sometimes muna i-blame sang publiko ang lokalidad or province or Bacolod abi. Pero tikon na balaan gini nila matuntod ng istorya may mga miscommunication gini nagluntad sina diri, that's why tiamo ni resulta ho kag tikulol ba ani kon hindi ni kompleto mga credentials nila halintos Manila kadto di kag magsinala kag may mga positive dira suskuti ano na lang na karon imbis nga kitang pinaka-secure maybe siguro nga probinsya kag syudad sa bugos nga Pilipinas basi man problema talapla kadlaw kansilor. Correct siya, no? Dagti nablaguro while abot yung may mga kakulangan sa communication, di masindihan man natin yung first time initabo sa kalibutan. That's why tanan kita nag-a-adjust. Base siguro ay pagid na plastar pagid tanan-tanan but lesson learned na niya. First batch na ton nga nakaproblema, the next time mag-goods ma-rikta tanan nila sa hotel kag ma-akomodar sang husto. Anyway, ano pan pagid nga mga projects sa programs paabuton naton sa Bacolod Councilor Abi after sini may mga iban pa ta preparahan nga may connection gyapon sa COVID-19? So far, kada isa sa aton may mga komitiba ang na-prepare, no? In fact, si Atty. Baribar, may komitiba man siya nga ano lang ang mga tika nga himuon nato right after this COVID. Si Atty. Tindo Ramos, ginatag man siya ang assignment naman niya, paano naman niya ang pagpadlagan sa mga businesses, transportation, ekonomiya naman niya. Councilor Cindy Rojas naman ang gintas nato niya mag-accommodate naman sa mga stranded ng mga Bacolod noon ay hindi OFW, no? So sari-sari ng mga komitiba ang gin-establish para ma-address sa matamat ang problema. Nga ako nag-Jackson Bray nga matapos magiging yung COVID tani, no? Nga makabalik lang kita sa normal blang sitwasyon ta new normal ang tawag sini. Gani, medyo masakit, makapoy na sa tama ang gina-undergo natin sa mga cases. Sige. With that, Councilor, salamat sa information ni mo regarding sa mga OFWs naton nga tibuas ara na sila sa maayo pagid nga mga kamot sining hotel ngayon. Councilor, good evening, mabuhay ka. Salamat, magabigat Jess Action Drive. Yes, sir. Action Firing Line. Sa thirst in sila ibutanga, mga ka-action tag isa-isa sila kwarto, aircon, may TV, may CR, kag basulhay nga tululugan, wala sang may mabatian ikaw nga mga ginahod-gahod sa mga tanga kag mga ilaga nga linagsanay. Action Firing Line. Wise na may mabatian sa mga hunis ang kapispisan kiti sirado abi, no? So ang comfort ti ara gid dumaga daw ka nami gid sa ila sining sitwasyon. Action Firing Line. Tikmay man at least na plastar sila sa husto kag madula na ni mga isyu nga ini para nga maka-focus man ang aton sining mga public officials
sa trabaho nila bilang pagtutok sining COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod. Action Firing Line. Ang Bacolod nagapabilin nga siyam ang positive diri sa aton. May naka-recover naman gani kag sa probinsya nagapabilin iya nga 4 ang positive sa probinsya. Action Firing Line. Ang isa naka-recover na to ang taga Silay, ang taga La Castellana. Tiyan mo na gina-check pa, may mga testing pa ginahimo sa iya. Pero itong duha nga nag-positive nga mga OFWs, na kwanto sila daan mo na quarantine na to sila daan. Action Firing Line. Kira sa Ibi Magalona Healing Center, so kabay pa nga hindi ni madungagan pa. Amo na nga aton sini mga gobyerno, nga aton sini local government units nagapaniguro man sa pagbaton sa mga OFWs diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Sige, pagbalik naton karon, actually gaplano ko kay na interview si Mayor Maymay Manggilimutan kung anong plano sila to nga lugar kay TGC Kyong Negros. May positive to sa ila nga isa. Nagaplano to nga nag-ayo kay governor nga muna isikyo lang sila gyapon, Pero hindi pwede ina kay dito ka na malisensya gid sa national. Depende kung anong pag-ayo abi. Action Firing Line. Try ko karon pagbalik natin mag-action kay iban pang balita gikan sa Bacolod City. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kailangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radyo. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, maayong gabi lang sa kay Rose Flaky na naga-monitor kay dapat balagi na prioridad sila nga dapat hindi na sila ginpakadto. Instead, hatag sila personal kon may entiende. Ti imagine daw gindulong ilang ang iya sini nga kamatayon. Si Marilyn naman naga-monitor subong sa Lizares. Salamat gid sa pag-monitor. No? And alright, dahil sa linya. Online sa firing line. Sa atong linya na good Mayor of La Castillana. Mayor, may manggilimutan. Mayor, good evening. Hello, Action Pride, good evening. Kag mayong gabi man sa nagpamati. Aha, salamat sa mga time, Mayor. Kabalota ka sa ako kagid. Pero anong tikang ginihimo sa imo sining banwag karon? Kay ti may positive dira nga isa, tapos naka GCQ starting today ang Negros Occidental. I understand na may plan ka nga kung tani i-CQ ini, pero dapat may ara sang ayo dito sa National Office mismo. Anong mga plans subong, Mayor? Nag-convene kami kagahapon sang task force, local task force COVID namon. May proposal kami sa province nga status quo lang kami anay kay ang amon ginahulat ang confirmation sang aton nga positive na patient which is negative na so pa yung confirmatory. At the same time matapos ang ilang quarantine alin sang pagpositive hasta sa May 5 matapos ang ilang 14 days na quarantine including those sa mga na-contact niya atong kuan swab test. So ang recommendation sang province ka masulat dito sa national. So kagina since kagina man lang sila nag-feedback so mapadala kami to sila. But while waiting, sa to school lang kami anay kay 5 matapos naman. So if hindi man dayon kasabat ang national task force, ma-DCQ na kami by 6. Kay tingin na lang tao ko man nga as part of precautionary measure, kasutay naman lang tinion, mangin safe mangin kampanti kami. So tapuso na lang 15 days. And then, isa na siya sa gin-appeal na Monday sa amon nga conference ng amon task force. So i-clear ko lang, why pa kamo nag-GCQ, Mayor, sa May 6 pa kamo maumpisa sa GCQ dira sa La Castillana? Yes, matranscend kami dayon sa GCQ if in case kit man maabot, for example, kung mag-abot earlier, kung ano ang sabat sang National Task Force, maghabal sila din nga mag-GCQ. Kami na to lang i-CQ. Ay, depende sila nga na but then we propose kag nag-appeal kami nga kung pwede nga nang i-CQ lang kami anay kag ang nato extreme because we want nga ma-sure gid kay may there are countries nga nag-lockdown, nag-lift dayon may second time around the positive na patient. So since nakita taman gamay lang ang banwa, hindi kita mo nakadamo sang manpower, may harap ako nga na PUM nga mga personnel sa DRM kag sa health, medyo burubudlay but then we're trying our best nga matagaan namon sang sufficiente nga serbisyo publiko nga amon pumuluyo especially sa barangay na to nga na-lockdown. I see. Pero hindi nakapadala na giban ka mga communication, Mayor, no? Sa province. Sa province pa lang. But ang akong PIO, naghambal nga nag-talk sila ni Sir Jonathan nga dapat masulat kami sa national or even sila i-forward man nila ang amon nga letter. I see. At least manigurado malang kita. Saan o gani gina-expect natin maabot ang another test pagid ni patient number 2, Mayor? So kung 29 ko ang swab test, maybe yung sakto gid mga 5 or 6 ara na.
Bali pila na sa ka-test gani nga nag-negative? Sa may ara sa konti positive siya. Tapos pag rapid test negative siya, but then ginulat din naman ng swab test. So swab test negative siya, pero ang rapid wala na may gina-count kay siya sa DOH yung testing amo ganang ginahulat. So positive, negative, and then confirmatory na kami. Ay sis, kabay pa, But the rest of the group, a whole 50 of 52 sila, 51 PUMs, naupod niya, ang PUI niya nga bata, ang asawa, negative naman. Inaiyakwan ginaya sa testing center na ginahalin, swab na Sa ginaya. DOH, so may ara ginaya result. So tiway na gid na dapat kulbaan siya na lang giniyang ginapaabot na to, ano kay siyang pinaka-contact ang ginano person. ka naman is ang mga going to and fro sa banwa, tapos ang nagalalabot, amo na lang nilang balantayan. But so far, diri sa community, medyo kampante na kami. Kay negative na tanan, dasun ko ma-confirm pag niya negative. And this is doing well. Kay namin, manang nga health status, ka condition. Yes, so although ka okay. Ang iyang misis to yati, siyempre negative na, nakapauli na to sila mayor? Lang sa Japon, sa ano, kay tapusan naman nila quarantine until 14. I see. And then okay man kay ang LGU, man tanan ang nagasabat sa nila pagdaon. Sa amon nga mga na-PUM, kami man tanan ng ano. Okay. Na-accommodate. Importante nga, why nagita kabalakan. No? Kay tiya mo man lang nabilin na di sa silay do goods na ginto, sa imo na gin man lang nabilin da isa, subong mo nang ginahulat-hulat ang kompleto, ginyang testing, ano? Damo naman lang. Yes, I see. But part lang sa precautionary measure, kaya siyempre kita na mga budlay, may ara yung patient, and the virus na yan, hindi nakabalo kung ano, saan siya matake, but mula na yung ginakon sa pumuluyo, mag-ano man sila, maghalong. Correct gina. Anyway, sa imo sini panogyan, Liwan, sa imo sining pumuloyo, dira sa La Castellana, Mayor, go ahead. Sa akong dili nga mga constituents at ipasensya lang kita na it's because ng aton nga banwa hindi dayon kadali-dali lifts ang ECQ kag ang lockdown sa nato. It's because of some reasons nga nabalaman ninyo nga para gid sa inyo ang amon ginaubra kag ang aton nga task force COVID gina-sure lang gid as part sa aton nga ma-sure sa inyo nga health para hindi ka mo ma-compromise ginatingwaan tagid nga mapahamtang ang tanan while waiting sang confirmatory test, and then ang pagtapos gid sang 14 days na quarantine sa tanan nga PUM, especially barangay na to. Kag pangamuyo lang gid kay wala naman ta mahimo sa ano, wala man imposible kung gasalig lang kita. Sige, with that Mayor, maraming salamat sa mga time, ang gabi kag mabuhay ka Mayor. Good luck dira sa inyo. Thank you, Action Brad. Yes, Mayor. Thank you. Action Firing Line. Alright, so ang La Castellana, sa Action Oliver, naka-ECQ sila gyapon until May 5, no? Nag-ayo na gin man lang sila para panigurado gila timayo gina way gid tayo kwanda way gida way tadiya supak gida. Iti panigurado na iya mo kay basi pa lang to dia kon magkulo kumpiyansa iya kay may positive sila nga area. Ti ano lang nakaro resulta dira kag ti problema patadaan sa mga tulo testing naton sa mga center naton sa Iloilo pakita. Ti may ginatikang ginhimo karon niya sang alkalde didto sa La Castellana. May lang kayong 51 didto nga ginpatigayon man ang swab test nila. Nag-negative lakip ng asawa kag kabataan niya. Way na dungagan pa, no? Way gid sa nag-problema sa ila sining area mga ka-action, which is nga timayo ginang result. Ano? Alas 8:46, Action Radio, Philippine Standard Time. Action Firing Line. Daligid lang, kay kahapon nga adlaw, meron sa enkwentro dito ya sa Bindoy, Negros Oriental. And nag-result sang tatlo nga nagkalamatay allegedly miyembro sang New People's Army. Kag may pilas diri, konpilason diri isa ka miyembro sang 94th IB mga ka-action sang Philippine Army sa mga 30 minutos kapag bayluhanay nila sang lupok dito. And ini nga situation gani sa piyak nga lugar dito nagapanagtag sang social amelioration cash sa din may nakasugid kag may nakamonitor nga may ara sa presensya sining NPA sining nasambit nga lugar dira sa area sang Bindoy mga kaksyon.
So ginpadulungan sang trupa kag ti positibo nga to didto ginman to dining nasambit nga grupo linagsanay sila kag ang resulta tiya mo na may nagkalamatay. May na-recover sila dito nga mga belongings tagya sa mga tagyadri NPA, isa ka 12 shotgun kag iban pa. In fact, may mga pumuloyo to subong pila ka pamilya masobra isa ka gatos or 150 individual nga ara subong sa evacuation center para masiguradong ila sini kabuhi kay ti way pauntat ang linagsanay to kay nasa na istorya naton si Lieutenant Angelo Guzman ang 94th IB yang pinuno. Action Firing Line. Nagluntad ining pag-inkwentro kagapon sa may sitio na Bundua, Barangay Cambudlas, Banwasang Bindoy, Negros Oriental. Action Firing Line. Pamatay ko sa inyong porsyon sa palayag bra ni Guzman angot sa mga kaksyon. Sa mga assessment namin ay nasa vicinity lang po sila. Dito sa may sa malapit na sa may encounter site. So gusto lang namin masigurado na hindi na sila makapag-conduct ng mga kaguluhan dito sa mga communities dito sa Tuba. Kaya patuloy yung aming clearing operations. Yung kahapon sir na report ni Sir Pasaporte po, merong 3 namatay sa hanay ng NPA. Ano po situation ngayon sir? May nadagdag ba or may mga sugatan? So far, maraming mga heavy blood stains po yung mga nakita ng mga troops natin. Sinusundan po natin ito para malocate natin itong mga rebelde na kung sakali man meron tayong maabutan na mga sugatan na talagang hindi na kayang lumaban ay pwede naman natin silang itakbo sa mga hospital, patulungan din natin sila. At pero so far wala pa naman pong ganitong mga nakikita. Patuloy pa rin namin, tulad na sinabi ko po kanina, patuloy po namin kiniklear itong area para ma-ensure na itong mga taga-Bindoy ay mailayo dito sa mga ginagawa po ng mga rebelde dito sa lugar. I see. Yung 3 namatay po sir ng NPA, nakilala na ba kung sino yon sila? So far wala pa pong identities na provide, hindi po sila kilala dito sa lugar. We will update you po pag meron pong mga development po dito sa lugar. I see. Pero nandun na sila ngayon sir sa Action Brian Morden. Action Firing Line. Ang portion sa interview na to na kay Lieutenant Guzon, ang 94th IB mga aksyon sang Philippine Army. Action Brian Morden. Action Firing Line. May kabilang kay Roberto Carlos, nagamonitor sa Tinion si Lenny Novera. Good evening. Hindi bala action Bri, priority mga senior na to natabo na nagpilagid ang mga tigulang. Okay. Hamo na kung kaisang ginsaway naman kuno to sang kabataan man. Sige na lang no? Si Ariel Kabatak, Action Brian, good evening. Monitor kami sa Balaya. Greet ko lang 5 kabataan niya si Arjanel, Arshim, Ariel Jr., Arlon, Arwen, kag Zaldi Popoy, Barka, Ariel niya, Nilida Kabatak of FJE Village, La Carlota. Salamat. Si Gigi Advincola Palacios, nagamonitor man kaluoy kitatay, no? Nagpila gintani para sa amelioration. Condolences lang ko na sa family. Si Maverick Saint naman na I beg to disagree sa naghambal niya nga idulong sa balay kung pwede kag senior kay kahapon sa Mansilingan gahambal gid ang taga-barangay nga personal gid. Ang magulang ko na stroke victim gin pakuhaan gid tricycle nga pagatuan kay amo na ang hambal sang barangay sa P-out. Action Firing Line. Yan mo na dito madakpan gini sa ikog ang mga binutig sa baba gin mismo. Si Yves Marta Diaz Salcedo naga-monitor mine. Rosemary Valles, ask lang ko Action Brian, may ari di atubang amon balay wala matagaan Purok Bayanihan Barangay Takuling. Adto lang kay kaon si Lord Gonzales basiway na manambutan da amo nang lain kung kay isabla no. Si Sheila Comado Mizono, wala sila ga follow abis ang ginambal na gid ni tatay digong house to house tilan tawa nyo na natabok kay tatay sobra pa ang gasto sa 6,000 nga kuhaon niya. Si Romy Alcantara, Action Brighton ni mang nagtag sila sa unahon nila ang senior shout out gali kay Rolando Remigio gapamati gid upod sa iya asawa
Dolores Remigio. Salamat gid sa pag-monitor. Action Firing Line. Dili kita sa piyaka side, nag-aayo ko sa mga nagtawag balay, di lang magtawag palihog ay para mabasa tang iban. Action Bray, mangkot lang ko, pwede na kami makabalik simba. Daw bawal pang mass gathering subong mo sa idalom sang GCQ. Ang problema lang kay Attorney Harry Roque, kay Atkuan, uwak bawi, blaway ginatadlong bla mga statement, nagligad okay kuno simba, mga gatherings okay na, subongin bawi naman, kindigli pwede. Sa nagligad to nga way pa ni sa islan ni Attorney Panilo, mo man mo man siya diferensya man niya sa nga mga statement ginapagwa subong daw days pa lang pagbalik niya damo-damo na paso naman. Ay nano nga sitwasyon. Sir 910-208 ang punta, hindi sa gitawag ay maluoy ka man sa ako na Gabasa ko di kakadula kita. Good evening, Exxon Brian. Greet ko lang si Madam Stella Cavite kuno kagatotong sa barangay ni RSB. Ay, kadungol, no? Ari TV man niyo. Ang panawag, kapila na hambalan, pro. Tiga ulo. Tiga bago. May kalima na ko naghambang, hindi manawag mo. Action Bry, good evening. Monitor lang kami diya sa bago series Gingging Sasi ni Gali. Nanawag naman. Ahay. Poor na. Action Bry, good evening. Pwede na bala hindi agyon ang isa ka tawo nga gaobra balay or bantay bata sa piyak nga purok namon, pwede na bala hindi pa agyon ang di ko kompleto ano man gaobra bantay bata sa pihak lang nga purok namon. Ti isa man lang mo barangay. Sobra naman na pagyan nyo lang na. Do sobra tanod guro matyagan ko ni tanod kung gisadaan mga tanod stricto pos pulis mo. Naribla no, so naranyo. Amo na nga kon pulis ka na yung gabantay sa dalan nga drive ko Action JM. Do kang pante pa ko mo. Pero kung tanod, dulog pa lang kabit-bit na ko sa ID ko mo. Delikado, tanod ni Dano. Oo. Maglapaw ko lang gamay ka, dinalaga na nasla mo. Dila na isa, duha, tag-apat. Pero ang pulis siya, makakuala na yan. Yan, no, alam lang. Galing kiti, namian ko ni sila. Kaya do ka, inablang do excited gid sa trabaho nabla na namian gis labla mag para nabla. Pero ining makadto man lang spiya ka purok, palutsa nyo na isa lang naka-corner na kuno ta. Isa dyan si COVID-19 no. Din nampin nga purok isugid kay kapitana. Sir Bay, good evening. Tani mabasahan na ni ang message ko. Mangkot lang ko kon Sir GCQ ta subong nga ang hinigaran. Sige gapon tawag ni sa yaman ano ni man. Nga hinigaran, hindi sila magpasulod sa pure gold nga lupwes, kag lupwes kon gwa ka na sa hinigaran. Tani mapamangkot si Mayor sa hinigaran kon nga hindi sa magpasulod. Sige, check ta na, Abi. Kita mo na dula na lang ko. Kay tiga panawag, Abi, no? Kapila na ko bla hambal gani wag panawag mo. Do dire pa yung ugtas na niya. Dalagid lang. Hello? Subton ko testing be. Good evening, Sombray. Di kami kalusot Japon sa sumag. Pareho lang Japon nga isikyo kami di. Kay bago kami, lapit lang kami sumag. Kag dira kami gapanindahan. Ay nako, kabudlay Japon. Dapat kalusot lang kiti manindahan man lang no. Sir Bry, good evening. Tani mabasahan na ni kinabasa ko na bago lang. Okay, sige. Action Bry, si Onyok niya. Alright, sige lang Day, pahatagan talang kada ano ni man do na inaning text ang iban ha. Good evening, Action Bry. Pamati gid ko sa inyo balita. Banto gid ang Action Radio. Ginatamyaw ko lang da sa Mambukala. Ang paryente, ang mga paryente sa ilan ni Saniboy, Inan. Madamo gid nga salamat Action Bry. Salamat sa mata mo nga balita. God bless always. Salamat mandira sa inyo. Good evening, Action Bry. Tamyaw ko family Talidano. Kay Giros, kay Choi Lasio, kag Antife ko no. Sang family Himotra,
kay Tatay Dodoy utod ang imo sini nga mensahe. Wala na bang magagawa? Hindi ka ba nagtataka? Paligid ay tahimik, ngunit di payapa. Marami ang nangangamba, ito ba ay matatapos pa? Lahat nagtatanong nasan ang kasagutan. Paano na bukas makalawa? Paano pag ang hirap ay hindi ko na kinaya? Paano ba tayo magkakaisa sa panahong malayo sa isa't isa? Hanggat may nakikinig sa panalangin, di mawawala ang pag-asa natin. Ikaw at ako, babangon tayo. Sama-sama lahat ay susulong. Basta tayo'y magtutulong-tulong. Lilipas din, matatapos din ang dilim. Wala kita sa higo pang oras pag-aksyon sa aton sa nga pagpangalagad. Upod sa bugos nga puwersa sa Aksyon Radio News Department sa pagpanguna ng Aksyon Rex Cantong, Station Manager Aksyon Una Magbanwa. Sa technical side, we have Aksyon Oliver Pason, backup Aksyon JM Baikin. Sa News Center, backup manaton Aksyon On Defensor. Standby karon sa Action Night Patrol with Aksyon Marlon Hiravia. And din nyo naman nabatihan isa ka memorable nga istorya sa Action Firing Line. Maghiribati tabuas sa mamangyapon nga istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radios. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon